Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay sa 4. Maing aga, syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Malabutan sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Balita Sunday Edition. Upod sa inyo mga kaksyon. Aksyon Eden Aboso. Ini naman si Aksyon Brian Morden. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga Pangulong dinalan, balita lokal, misa sa mga simbahan katoliko sa Bacolod, suspendido na umpisa subong nga adlaw. Klase sa tanan nga level sang pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa Bacolod, suspendido na. Sa Balita National, kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglabot na sa 111. Walodri, patay na. Pilipinas nakabaton sang 500 ka test kits gikan sa South Korea. Aksyon Sa Balita International, base militar ginatiniran sang tropa sang Estados Unidos ginatake. Sa balita sports, tanan nga team sang PBA suspendidong practices kag iban nga aktibidad bangod sa COVID-19. Aksyon Balita Morning Edition. Ang mga detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08. Sa Maritalya na balita lokal. Umpisa, Marso 15, subong adlaw 2020. Suspendido na adlaw-adlaw nga misa sa tanan nga simbahan sang Diocese sa Bacolod bangod sang public health emergency nga deklarasyon sang gobyerno angot sa COVID-19. Sa statement ni Bishop Patricio Buzon, yagin pahayag nga ang pagsuspender sa misa nga base ini sa recommendation sang Philippine Association of Microbiology and Infectious Diseases Negros Chapter. Dugang panibuzon at tala na nga mapagwa sang detalyado nga mga pagsulundan o kon precautionary measures ang Diocese sa Bacolod sa mga aktibidad sa simbahan masunod nga simana. Ginpanawagan ni Buzon sa publiko nga tumano ng direktiba nga gin-issue sa gobyerno kag Catholic Bishop Conference of the Philippines hangod malikawan ang paglapta sang virus. Nag-issue naman sang executive order kon EO number 20 si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kahapon Marso 14 nga nagasuspender sang klase sa tanan nga level sang pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa syudad sang Bacolod. Sa press statement nga ginpadala sang Public Information Office, ang EO 20 naga-repeal sa executive order numbers 14 kag 15 series of 2020 sang alkalde. Sunod sa alkalde ini resulta sa close consultation sang syudad kag pag-aprobar sang Department of Education ug Commission on Higher Education. Samtang nag-issue man sang EO number 19 ng alkalde nga nagadeklarar sa mga persona halin abroad, Metro Manila o kung mga lugar nga may local transmission sang COVID-19 bilang mga persons under monitoring kag dapat magpaidalom sa 14 dias nga home quarantine humalin sa petsa sa pag-abot sa syudad sang Bacolod. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang igasuspende man ang klase sa tanan nga level sang kagsubong opisina sang University of Negros Occidental Recoletos o kon UNOR, umpisa Lunes buwas nga adlaw. Sa mando ang ginpirmahan ni UNOR President Reverend Father Don Visana. Iyagin payag nga ang pagsuspender sang o kanabase ini sa Executive Order number 20 series of 2020 ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Kansilado man ang tanan nga aktibidad sa bulutuan kag dumilian ng mga empleyado nga magsulod sa campus samtang yara pa sa suspensyon magluwas lamang sa kinanglanon kag mayara sang espesyal nga pahanugot sang school administration. Samtang umpisa Marso 16, 2020, igasuspender man ang klase sang Carlos Hilado Memorial State College kag suspendido man umpisa buwas nga adlaw ang klase sang Christian o Trinity Christian School diri sa syudad sang Bacolod. Nagapabili naman nga COVID-19 free ang probinsya sang Negros Occidental. Inibase man sa pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson sa ginpatigan nga press conference kahapon Marso 14. Sunod kay Lacson, ginahulat pa ang resulta sang swab test nga ginpatigan sa technical assistant sa isa ka miyembro sang Sangguniang Panlalawigan kag ginrelease na sa ospital matapos nagmaayo ng iya pamatyagan. Samtang sa piyak nga nagaubo pa, mas nagmayo naman kahapon nga adlaw ang pamatyagan sa 65 anyos nga konsehal sa Banwa sang Toboso nga nakabatsyag sang hilanat kag may initial findings nga pneumonia sang nagpakonsulta. Palayag ni Lacson sadtong Biyernes ginkuhaan na sang swab specimen ang among konsehal. Aksyon Balita Morning Edition.
Samtang ginklaro ni Negros Oriental Philippine Councilors League o kon PCL President kasi Chaco Sagarbarria nga istable na ang kondisyon sang konsihal sang Tayasan nga infected sang coronavirus disease o kon COVID-19. Suno kay Sagarbarria, immunocompromised o kon mahuyang lamang ang resistensya sang konsihal agod batuan ang infeksyon. Bangod ini may kidney transplant kag may mahina ng immune system. Dugang pa sang PCL President ang konsihal sa karon ang nagapabilin sa intensive care unit sang hospital. Sa pagpangusisa sang konsihal nga sang nagtambong sila sang National Convention sa PCL, iya nakaupod ang iban nga mga opisyal sa tong Pebrero 26 to 28. Matapos sini nagbisita ang konsihal sa Yahimata sa Green Hills, nagtiner kag nagtulog sang isa kagabi, nagapati ang konsihal nga nakakuha ang konsihal o kunining nasambit nga tayasan konsihal sang virus sa madamo nga mga patients under investigation sa mga lugar nga didto siya nagbisita. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang pahayag naman ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Head Commander Hansen Benjamin nga hindi apektado ang biyahe sa syudad sa Bacolod sa piyak sang paandam sa coronavirus disease ug COVID-2019. Sunod kay Benjamin, ginasaad sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga pasulod kag pagwa lamang sa Metro Manila ang apektado sang community quarantine sa diin suspendidong tanan nga domestic travel pagi sa land, air kag water. Dugang pa ni Benjamin nga bilang pagpanghanda mayara sa mga health personnel nga ginpahamtang sa Breadco Port agud masiguro nga luwas ang tanan nga nagagwa kag nagasulod sa puerto. Samtang isa ka barko alin sa Manila ang nagdungka sa Breadco alas 4 kahapon sang hapon kag sakay ang 894 ka mga pasahero nga ginapanugyan nga magpaidalom sa home quarantine. Inkuha man ang ilang health card agud ma-monitor ang ila sining nga kondisyon. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang lubos naman nga ginpasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales ang commitment sang iya mga kapdanan kapitan angot sa kampanya ginahimo sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod batok iya sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Gonzales, magluwas nga responsibilidad sang tagsa ka mga kapitan ang pagtukod sang Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS sa ila tagsa ka mga lugar, komitibo man ang mga ini sa pagbulig sa pagkooperar sa syudad agud pa ukon mapunggan ang pamahog nga dala sang amo iyang nga COVID-19. Aminado si Gonzales nga mayara sila karon sa kabudlayan sa pagmonitor sa mga persona nga nagapauli nagalanlain iya nga mga barangay sa syudad sa Bacolod nga naghalin sa gwa sang pungsod kag Metro Manila, ilabi na sa mga nagapauli sa mga lugar nga pribado kon mga subdivisions. Bangod sini liwat nga ginapanawagan sang amo nga konsehal ang kooperasyon sa publiko angot sa amo nga kampanya. Sa katapusan nga balita lokal, nag-umpisa na sa pagpatigayon sa inspeksyon sa 3 ka mga mayor nga merkado ang price monitoring unit sa Bacolod agud ibaluon ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Sunod kay Executive Assistant Ernie Pineda, base sa ginpagawa nga mando sang Alcalde Damlaglang, nangin kabay na sang ila trabaho ang pagmonitor sa presyo sang face mask kag alcohol bilang kabahin sang measures nga ginahimo sa syudad batok sa ginakabalakan nga pamahog sang COVID-19. Dugang pa ni Pineda kabulig sa talatapan sa among nga trabaho o nagkalain-lain nga mga ahensya kag departamento sang gobyerno nasyonal. Ginklaro man sini nga wala pa sila sa karon sang na-monitor nga pagsaka sa presyo sang basic kag prime commodities apang padayon sila nga nagabantay batok sa mga negosyante nga mahimo magapamintaha sa sitwasyon. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga detalye naman, dalag ko nga balita national pagkatapos gidamang sini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring.
The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa panitalye na sa Balita National, gin-anunsyo sa Department of Health las 9 kagabi, Marso 14, ang kundugang sa 3 sitaran kakompirmado sang kaso nga COVID-19 sa Pilipinas. Rason sa kabugusan nga naglabot na ini sa 111. Panayag sang DOH karon ang detalye bag-o nga mga kaso, padayon nga gina-validate sang team. Kagayon magpagwa sa impormasyon sa publiko kung available na kag verified na sang ila sining nga ahensya. Dugang pa sang DOH ang pila ka mga personnel sang Rizal Medical Center na syudad sang Pasig ang nag-report nga na-expose man sa COVID-19 na pangkaron gina-verify pa kung pila ang apektado kag ano ang kondisyon sa mga health workers sa nasambit nga hospital. Sunod naman kay Health Secretary kon Assistant Secretary Maria Rosario Vergire, pila ginapatuman ang strict infection prevention kag control procedures sa mga hospital elabida sa Philippine Heart Center. Samtangin kumpirma naman sa Department of Health ang duha pa nga napatay sa Pilipinas bangod sa coronavirus disease 2019 sa pungsod. Sa ginpagawa nga pahayag sa DOH, wala inilabot sa unang nga report nga napatay Sabado sang aga. Bangod diri naglambot na sa 8 ang napatay bangod sa COVID-19. Ginpahayag sang ahensya nga lakip na sa record ang ginanunsyo sang Our Lady of Mount Carmel Medical Center sa San Fernando, Pampanga. Padayon sa gihapon ang pagkuha sang DOH sang record angot sa duha ka bag-o nga napatay nga pasyente. Showalita Morning Edition. Samtang nakabato ng pungsod Pilipinas ang rapid test kits gikan sa South Korea kag China para mas mapadasig ang pag-usisa sa mga persona nga ginasuspitsuhan apektado sang coronavirus disease 2019. Sa isa ka press conference, ginpalayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga una nga nagabot sa pungsod ang 500 ka mga testing kits gikan sa South Korea. Dugang pa ni Duque, may dugang pa nga 1,000 nga ini nga ginahulat gikan sa gihapon sa among nga pungsod. Nagpahayag man suno kay Duque ang China nga magpadala sang 2,000 kabilog sini nga mga testing kits. Madumduman ginaprobahan sang Food and Drug Administration ang ginhimo nga test kits naman sa National Institute for Health or of Health and University of the Philippines.
Ginmando naman ni Governor Gwendolyn Garcia ang 30 diyas nga pagsuspender sa biyahe sang eroplano halin probinsya sang Dumaguete, Negros Oriental padulong sa Cebu bilang tikang agud mapunggan ang paglaptas ng coronavirus disease. Suspendido man ang biyahe halin Clark International Airport sa Legazpi kag Cagayan de Oro. Ginklaro ni Garcia nga wala sang community quarantine sa Cebu, bangod wala man sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa among nga probinsya. Sa itong Marso 12 nga anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag sini nga dapat magpatuman sang province-wide quarantine ang probinsya nga may duha ka mga kumpirmado nga kaso. Naibaloan nga may 43 ka mga nurses kag medical personnel sa pribado nga hospital sa Dumaguete, Negros Oriental ang ginpaidalom sa quarantine matapos magpositibo sa COVID-19 ang na-admit nga konsihal sang Tayasan. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginpasangkad pa sang Bureau of Immigration akon BI ang travel restriction sa mga bisita dumulong lakip na ang managahalin sa pungsod sang Iran kag Italy bangod sa peligro sang COVID-19. Sudok kay BI Commissioner Jaime Morente, ang travel restriction sa mga nagaabot nga pasahero halin sa Iran kag Italy ang ipatuman las 12 sang kagahon Marso 16 sukon buwas nga la. Dugang pa ni Morente, ang mga pasahero halin sa Iran kag Italy ang dapat magpresentar sang medical certificate kag gin-issue ini nga competent medical authorities sa sulod sang 48 oras antes sa pahanugutan nga magsulod diri sa pungsod Pilipinas bilang matuod nga sila ang hilway sa COVID-19. Matapos sini, siya ang igatugyan o kung siya igatugyan sa Bureau of Quarantine para sa 14 diyas naman nga mandatory quarantine diri sa pungsod Pilipinas. Sunod kay Morente, nga kung mapaslawan sa pagpresentar sang medical certificate, siya ang dumilian nga makasulod sa pungsod. Sa katapusan nga balita national, ginkompirmar sa University of Santo Tomas Hospital kahapon Sabado nga nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga pasyente sa ila hospital, samtang isa pang ginakabig nga person under investigation. Sunod sa hospital's medical director nga si Dr. Marcelus Francis Ramirez, ila na ginpapauli ang mga trainees kag staff nga nakasugilanon o kung nakatupad sang pasyente para sa self-quarantine. Dugang pa ni Ramirez, ila ginahimo ang tanan nga tikang para maprotekta ang ikaayong lawas sa mga staff kag trainees kag nagapakig-angot na sa Department of Health and Regional Epidemiological and Surveillance Unit. Sa karon wala pa sang kumpirmasyon kung ang duha ka mga pasyente ang nalakip sa uli nga sumada sang mga kumpirmadong kaso sang COVID-19 nga ginpresentar sang Department of Health subong nga hapon kag kahapon Marso 14 na record na ang Pilipinas sang 111 ka mga kaso kag 8 na ang napatay. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga detalye naman balita international kag sports pagkatapos gidamang sini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon ra. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa Balita International, gin-atake sang madamo nga rocket sang base militar nga ginatineran sang tropa sang Estados Unidos kag mga coalition troops sini sa aminhan sang Baghdad, Iraq. Pila ka adlaw nagligad sang natabo man ang pareho nga pagpangatake nga nagpatay sa 3 ka servicemen, kalakip ang 2 ka mga Americans. Suno sa wala pa magpakilala nga opisyal, dinosena nga mga rockets ang nagtupa sa sulod sang base kag ang iban nag-igo sa coalition quarters kag runway nga ginagamit sang Iraqi forces. Ang una nga pag-atake sa Camp Tahi sa itong Miyerkules, among ginhalinan sang pagbalo sang Amerika paagi sa airstrike sang Biyernes, batok sa weapons facility sang Kataib Hezbollah, Iran-backed militia group nga among ginapatihan, responsable sa una sini nga pagpangatake. Balita Morning Edition. Sa Balita Sports, ginamando na sa Philippine Basketball Association o PBA sa tanan nila ka mga teams nga isuspender anay ang practice action eden kag pila ka mga aktibidad bangod sa COVID-19. Sandig sa memorandum order nga gin-issue sa tong Biyernes sang hapon, strikto na nga gin-implementar ang 2 ka semana nga pagdumini sang mga practices nila. Why they practice? Aplo patawhay sila. Kag subuman hampang. Mag-ulan ni sila nag-open sang 45th nila nga season sang PBA last Sunday lang, last week. So, sunod sa PBA Commissioner nga si Willie Marshall, tikang inigod protektahan ang mga atleta kag PBA community. Dugang pa ni Marshall, ini nga ideya ang una ginpalayag sang chairman nga si Ricky Vargas kag vice chair nga si Bobby Rosales. Pila ka oras ang nagligad sang ideklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpaidalom sang 30 dias nga community quarantine sa Metro Manila. Bangod sa pagsaka sang kaso iya nga COVID-19, mga ka-aksyon. Again, reminder sa itong action eden, sa mga nag-alalabot halin sa Metro Manila diri sa aton, please cooperate man ka mo, action eden. 894 nan kaga production bray mo. Oo. Pero nakuhaan mo sa mga names, sa health card. sa breed ko, Oo. Tiyato sila tanan, hindi Bacolod nun. May ibang ganiguro, taga-Oriental Negros pa to. Base. Na nag-via Bacolod lang. Ano mo sina. So, even daw nga kampante na sila action eden, nga tiway mas sila sang COVID-19, hindi mas sila carrier abis ang balatian. Pero ina aton protocol malang kuntani mo, Yes. Hindi magpinasaway. Hindi mo tiga ulo. Okay, kung maglapta ni, iyaw kapugong. Basulod mo lang gyapon ang Gobyerno naman. Lugtasan man yung sagi ka kritis. Naghambal na nga. Amo na gani home quarantine ka mo. Pero tiki wala nagpati tapos nang masakit. Ay nano maning gobyerno to. May naghambal pa nga may kung mag-home quarantine kami, kamo may i-provide kamo nga pagkaon. Actually may ara ng gobyerno ginhimo subong. Hulat lang kamo kay gina isa-isa ina. Correct. Sa milyon kita bala diri sa Pilipinas, alang nga muna karon nga dumugon ka ni Duterte nga nagaisahan non. Kabat may mga men ni siya nga nagatrabaho. Kay sa mga banwa, syudad, amo na ni sila ang ma-provide sa inyo, hindi kasi Duterte directly sa iya kugalingon. Munuktok gina si presidente, ari to ka ang kato. Hindi na si Duterte kundi may mga ara na centralize iniya mo. Action Eden. Na designate ng mga obra. Si Governor diri sa aton, amo na ng trabaho niya. What Duterte ginsugo, amo na ng himuon niya. Mayor. Si Mayor Bing gabi kung kabati ka lang sa interview ko, kung pwede lang siya magluhod. Maluhod siya. Okay. Para di maglupok ang COVID-19. Dululungan tatanan. Dululungan. Luhod kay mga muyo Yes, actually. litas. Pero Ako na ganing ako ning advocate gani sini simple lang mo sanitize and pray. Amo lang na Correct. pag sanitize mo sa kamot mo na pray. pray ka dayon. Correct in action bray. Kay ti damo na kita action. May alcohol ka da? Ari May sample ako gamay action nilm sa. Makita nyo na yung mga viewers, alcohol, ula sa kamot sa isa lang na diya mo alcohol, wala na mo pang ubos sa mga alcohol sa tapos i-amosin ni tapos yung limpyo din na pagbukara rikta ka na lang amosin na action na kag mga moyo bisan amen na lang da ang nihambal mo
Dibla? Kanti, hindi paglaktan, action Bryce. Ang iban, bigyan nalaktan pa nila sa mga... Lango-lango pa. Oo, ayan mo't na lamang. Ay, nako naman. Suliton ko ang COVID-19, hindi joke. Even ganing Amerika, subong galibog ulo nila. Inaya, the most powerful country na sa bugos ng kalibutan, galibog man ulo nila. Correct. Sila to action bribe, may mga ano pa na yun, may mga kwarta pa na pares to sila. May Yes. wala mga obra to mga staff to sa iban to nga mga PBA teams. May mahandol sila, may masweldo. Paano yung sa Pilipinas action bribe nga naga-remedyo general bla kumbaga. Kita di sa Pilipinas, kung magdamo pag ini ang kaso sang COVID-19, may nagadonate lang ni sa aton, gini sa mga test ngayon, tapos matinunto pa ta. Kay ta di sang resources nga grabe pagid. May UP man tuod, pero daw ga-doubt pang ibanda kung ano ka accurate ina, ano tawag sina sa Ilonggo, ano ka sigurado. Sigurado. Do mo na balati, please kooperar kita tanan-tanan para sa aton ini. Gaayo ang Action Radio Bacolod Action Eden. Ikaw appeal sila kay gamitan ng charming mo. Please. Mo, please. Tuod na, Para sa kamayo rin sang tanan action bribe. Sa nagalalabot, liwatan sa Manila. What is 14 days nga pahimuyong sa puluyan? Please lang. Kag-ari ang Action Radio Bacolod, pwede ka malang naka-cellphone ang balbala ni Presidente Rodrigo Duterte. Basi may ara ka pa sa balay niyo nga wala nakantuan. Kantuin na basi wala ka pa kakanto sa piyak kwarto. Dala mo ng cellphone mo, upod ang Action Radio Bacolod, hindi ka gin maburi. Lastly, Action Nems, sila gida lastly, may naglagaw kuno sa SM gapon Action Nems. Gati nagalog pa kuno, pero ang tuno Ilonggo, bla. Ay, naunsa, bakit ganon? Huwag kayong magsuroy muna, bla. Sige, inyo na batiyan ang mga balita, lokal, national, international, kag sports. Upod sa inyo mga alagad. Action Eden Aboso. Ini naman sa Action Brian Morden. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio.